Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Saliwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw o kadasig sa tiyempo naton yari na kita sa Lunes nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Pebrero 3, tuig 2020 nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. How do you do? Kumusta kamo mga suki namon? Nga matag palamati sa kanginan hindi lamang on air kundi pati na sa online. Aksyon Hotline. Kinautan kita karon niyang aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Back up manaton karon nga aga si Aksyon JM Baikin. Maabot ko na dugaya nga magabulig sa aton si Aksyon Eden Abuso. Aksyon Hotline. Let's go to work na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Good morning sa tanan nga mga Facebook users. Sa tanan naton nga mga Facebook listeners nga nagaupod na via online no? Sa aton sini Facebook Live. Thank you so much sa inyo sini padayon nga pagsakdag. No? Padala lang palihog sa inyong mga mensahe. May ara dira sang available nga chatroom nga pwede padalaan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline. Now, pwede man kamo makapadala sa YouTube, may ara man dira kay mabatian magkita live. No, bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, hapos na gid lang no sa pagsunod, pagmonitor diri sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Kung wala ka naman Facebook account, wala ka naman sang internet connection, worry no more. Pwede gihapon makapadala sang inyong mga mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Lagi na nga aton sining nga text hotline 0938-225-5017 sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, update kita na nung tabo sa China ho. Way labot sining coronavirus nga ginabantayan dito karon ang mga latest update bra nga tiperte ang gobyerno dito sa pungsod China. Ginatingwaan nga ma-address ang problema gidiyahing gindulot sa sining novel coronavirus nga karon kadamo na sang mga nagkalamatay no dito sa pungsod China. Aksyon Hotline. Now, diri sa aton, aring pinaka-latest, kagaring mga balantayan, kay diri sa Pilipinas, way labot nga may na-record nga nagpositibo. No, bangod sa coronavirus, yawer may haragid sang napatay. Aksyon Hotline. Now, i-check na lang nagkaroon kay diri sa aton, sa siyudad sa Bacolod. As I mentioned a while ago, may gintukod nga interagency task force. In fact, karon iyang adlaw, natala na ini sila nga magasapol o kon magamiting may mga preparasyon nga ginahimo no ang tinutuyo nga kung paano kita makahimo sang preventive measures ang local government sa Bacolod paano mapasiguro nga hindi masudlan diri sa aton bansang kasubong nga kaso. Take note nga ang isa sa mga nagpositive o nagpositibo sa coronavirus nga record, tinakakadto sa Dumaguete or sa Negros Oriental, no? Negros Oriental sa Dawin to, kag sa iban nga mga areas. So, isa na sa ginatutukan, kaya mga naka-upod gani sa itong incheck, tingin na trace sa aton nga mga authorities. Aksyon Hotline. Tikon parte coronavirus, kumusta? Ang preparasyon sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Sa headline number 2,
oy kampanya sa kontra sa mga tricycle nga nagaagi sa National Highway ginmando sang DILG. Sino ba lang mapatuman sini? May araayan kay isog or political will ang mga LGUs sa implementasyon sa nga mga kasuguan. Anong matabo sa mga lugar ng means of transportation or ginasakyan sa pumuluyo para nga makadangat sila syudad, sila banwa, ang mga residente, ang mga tricycle, no, nga nag-traverse sa mga national highway. Nano pag-regulate sini? Kag, sa headline number 3, may panibago naman ng kaso na record dito sa area sang Mindanao. Galing kay African Swine Fever naman niya, ESF. Silingkunano ini man. Kadamo sa mga cases sumong, no? Nga ginatutukan ang gobyerno tado halos nagtiyog-tiyog sa first quarter sang 2020 kung hindi kagaw, hindi balatian ng balita, teryo, virus, no? Kag subong pati sapat kay nagligad doon naghaganagan since ngang Negros iya kag Bacolod do nanginhilway sa ginatawag naton pamahog, no, sining ASF bangod ngang task force labi pagbantay pero yawer hindi sa Manila ang bag-o karon nga na record kundi halin dito sa Mindanao. Tinano ini, nanong sarang tamahimo. Muna sa parang aton sinisentro sa matalakayan karon iyang adlaw diri sa inyo palatuntunan Action Hotline Monday Edition. Let's go to work na sa aton sining pagpangalagad. Good morning lang sa tanan nga mga nagatutok na kay nagpadala sa ilang mga mensahe. Please dugay-dugay no kay isa-isahon tay na diri sa aton sining pagpangalagad. No at least batian taman kag ang inyo mga komentaryo, mga opinyon nga ginpadala diri sa aton karon nga aga aton ginaiyang asikasuhon, no. Rest assured nga mabasahan tagida ang inyo sini nga mga mensahe. Aring lado no atong ginmono kus China kina nga to mga nagkalamatay nga mga manukin pamatay naman bangod sang bird flu singkudo gina daw ang China sumong ka kuan gisda kadimalas gisi ila ini nga tuig ho. Way labot sa balatian sa tawo ari sapat naman siling ko nano nga daw China gid subong ang naukpan daw do kadamo sang mga luluntad sa ila didto nga problema. Now, sa namuno ko na subong nakaina ang gobyerno nasyonal nag-set man actually sa ila interagency, no, nga task force. Nga mo ni ang magapapel, amo ni sila ang magadihon sa mga plano, kapin pagid ang tuyo ma-address ang problema sang may mga nagapalapta sa mga fake news. Ambot nga mo na ning ginaproblema ta, nga kadamo sang record, no, nga mga nagkalamatay bangod sang coronavirus nga subong ang gin-report na arat na 350 no ang fatalities. May mga tao pa iyan nga may guts nga maghimo sa bersyon nila sa mga balita nga magpatalang man sa publiko nga ambot anong tuyo nila magtugas ang kadlo. Ang syudad sa Bacolod gilayon man nga nagtukod sang interagency task force agon nga ma-address ni number 1 agon nga may official nga mga tao nga mag-akto in case nga may mga inquiry or queries ang publiko. Kag iban pagid mga concern nga mo gimana ang dapat kag kinahanglanon. Ti karon nga adlaw kuno ma-meeting sila. Online sa hotline. Dugangan pagin nga bangod sa sining balita, oy, bisan di ka lang magkadto subong magtiyog ka malibot ka mangita kasang mga face mask. Yawer way na baligya. Joining us this morning is Vice Mayor Ilcid Familiaran of the City of Bacolod. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Heart, may agagid, may agaman siya atong tagpalamati. Salamat kisa time, no? I understand, sir, ikaw ang nagapamuno sa Interagency Task Force, gintukod diri sa Bacolod. Yes, Mayor, wala pa kagwa ang iyasang DILG nga direktiba. Okay. Nag-issue na siya executive order, no? Ang agency task force ginapamunuan naton
Mm-mm. Ang vice chair naton si Dr. Ryan Soli, Councilor Cindy Rojas, ang member sina Action Art, ang Bacolod is the capital of the province. So, in-involve naton ni Mayor ang CAAP, Okay. ang Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Bureau of Immigration, DOH, Bureau of Quarantine, Mhm. Dr. Lon of Regional Hospital, DTI, DCPO, DILG, Liga ng mga Barangays. Okay. Well, ma-meeting kita karon kay ang concern ni Mayor ang health and the safety of our constituents is of utmost preference. No, lantaw na ito Action Art pala ang initial steps na ginhimo sa mga in-mention kong allied agencies so that makakam up kita sang komprehensibo sigurong guidelines Mhm. o kon procedure, protocol sa pag-away sang coronavirus o Mhm. novel coronavirus. Kasi diin may mga regulasyon kita kay normal na sa tao nga mag-panic kay health ng ilang kapabuhi ng taya di. Correct. So, hindi siya actually lawag-lahok ang iban kung kisa ka-analyze mong kumo na ang statement pala sa mga medical doctors naton nga way man kinahanglan nga mag-mask ta. Mhm. Ay ang only those nga may direct contact sa tao or perme nga contact sa tao like sa aton mga health providers, pareho sa bisaamon nga politiko nga perme gatubang tao. Mhm. But then lang taon naton yung culture sa Pilipino naton nga daily hand to mouth na di ang pangabuhi. Yes, sir. Kung hindi ka mag-ubra, wala ka income, siyang tao dire masking gayanat, kakataro, kaubo, maubra na iya. Correct. Mhm. So, unlike in other countries, nga pag-ubo ya, isolate sila, lawas ya. Dire sa aton niya, suliton ta, maski gaylanat na, gatulo ng gapang-pang kaso sida. Mhm. Obra gyapon, in fact, dire sa aton gani, kung may PTB ka, kinatako ta pa eh. Yes. Why man Mhm. mask? So, hindi ta mabasol ang publiko na mag-usar sang mask to protect themselves. Mhm. Now, after sang meeting na mo, brief ko si Mayor, then may press con man siya nga pagaywaton karon. Okay. Tungod, sulit ang outside Wuhan or outside China, Mhm. ang the first mortality, ang dason nga napatay outside sa China, narito sa aton. Yes. Mhm. Ang iban may coronavirus man to or novel coronavirus, pero wala niya death. Mhm. Sa aton diya may napatay na. Gani. Mhm. Imaginon mo declare na siya, may improvements, declare na siya, kuwang gani, free. Ah. Hindi pa naman nung kuwan na siya, may ang recovery period. Then, the following day, 24 hours after, patay siya. Grabe, no? Mhm. So, lipukulo sa mga medical doctors naton. Okay. May signs of progress siya, of healing, kung lang patay siya. Aha. So, hindi Ah. lahog-lahog. So, amo na kadidli, ang ining novel coronavirus, hindi dapat ginanaton pag i-take for granted. Ang ara sa advisory, Okay. very contagious siya, Mm. but not as deadly as SARS Ah. and MERS. Pero, it turned out the other way around. Ah. Di ba may advisory na to kung mayroong may progress. Okay na, may improvement. Okay na. Correct. Mm. The following day, patay ka. Aha. So, amo na guro nga si Mayor karon may press con tungod sining death na natabo. So, Aha. very important ang aton ring kuan na ang pumuluyo naton dapat mag-monitor sa radio station. Yes, sir. Mhm. Kaya ang inyo report accurate kag hindi fake news. Mhm. Kaya ginasala mo kaya nga aton pala public action art Yes, sir. kumo may Facebook na diri na sila dependent. Correct. Mhm. Mhm. So not all nga ginapost sa Facebook is true and correct.
Mhm. So monitor ta sa tanan nga radio stations, sa news, ka kung ang source sang news alin sa DOH, Mhm. alin sa World Health Organization, then patihan naton. Pero kung other than radio stations and DOH and WHO, then maminsan talawig antes na i-repost. Okay. Kaya basin tao na post patihon action art. Correct. Kag ti kapin pagid sa mga mismo magpamilya, pag-post sing isa, pag-share, pag-send dito sang link, pagbasa sa imong paryente, singa ko ginpasa sang paryente ko, basi tuon man ini. And sakto ng observation mo nga ang source of information sa mga public, ang pinakadasig nga medium nga kita lamon ning Facebook, which is kung kaisa mo man ang rason nga nagadamo ang pagtuaw sang fake news sa Vice. Correction natin ang kwan at most concern sa liton ta ang safety sang pumuluyo and health. No karon Okay. wala siya sang cure. So dito matik na siyang tips para mapapaskog naton ang immune system naton, paano naton paano kakapalayo sa virus. Di ba may mga tips na sila sa paghugas ang aton kamot perme-perme, ang kalawigon sa paghugas mo with hapon. Okay. Happy birthday, no? Kantahon mo na siya. Suliton mo kadua mo na nga proper way of washing our hands. Then palayo ta siya crowded places. Di ako if possible, pausar ko mas. Okay. Hindi ko magsiling yung hindi na tama ng ila safety ning aton ginistorya. So kung ka-afford mo lang ta, better na usar ta mas. Now, ari di galing DepEd action art. Very important ang role sa DepEd. Yes, sir. Kalau kami pila naman lang kapulan ng klase, now, tiyan mo na suliton tang siyang kabataan ta kailanat, kataro, kinapa-eskwela ta pa. So, namin tanim advisory na siya DepEd, and I think makaintindi man na sila. Okay. Basta ang parents mo pabalo lang, ang bata yada masakit or what, nga para pala hindi man siya malagbong. Ako action art, okay na lang 75 ang grado siyang apo ko diya, basta nga safe lang siya. Correct. So, ang aton mo na ganing advice ko, nga if masarangan man lang sa PTA, bakal sila sa thermal scanner. Kaya 1,000 plus mo lang ni action art mo. Ay, barato man lang, sir. Barato. Unlike niya sa airport, na thermal scanner, na may video cam ni siya mo, at may laptop. So, Okay. medyo mahal daw, 8,000 plus ni. Pero yun yung ginatiro-tiro sa agtang niya, 1,000 plus lang ni. So, Ang PTA na lang pabaklon ko. Kung maulat ka pa diya sa gobyerno, adugay pa na iya. may procurement act ka diya yung sulod, basi pagka-abot siyang thermal scanner natin, sira ng klase. Nan. So, Tinsakto na. PTA damot-amot sila ka piso-piso. Kabakal na natang eskwelahan. Kaila man na kabataan da. Suliton kung gobyerno yan may procurement long ginasulod. Okay. Di ba, si duwak bulan pa niya mag-ablabot ang aton supplies. Correct. So, ang DepEd, Vice, I'm sorry to butt in. Ang DepEd, why no gin-invite sa task force nga mag-impart sila? Member na di siya. Member sila. In fact, initially, nakatawag na ko kay Ma'am Gladys kung anong ilang initial steps sa gili mo. Okay. So, one lang. Ang washing, proper way of washing sa hands, mula ng ilang initial steps. Which is for me, kulang siya. So, pamangkot ko siya ang sa chef na dapat dito na makuha ang funds na makabakal ka mo thermal scanner. Balikan ta si Vice Mayor Elcida Pamilyaran na utod ang iya sininga linya. Siya ang gindesignate sang alkalde diri sa Bacolod nga mong tagpamuno sang gintukod nga task force. No? At least, madasig kag hindi na ta magsalig. Lantawan nubla sa nasyonal. After gani isang report nga may positive, nga may ara nakasulod nga mga Chinese diri sa aton sa Pilipinas, yawer na labutan pila kaadlaw antes nga gin tukod kag antes na tabo no ang pag plastar sang
DOH and other government agencies nga nga malagas ni kag malabot ning mga individual nga na ato ginang nagpositive. Vice gina utod linya ta. Yes, actually. You were saying kay no? na. Ang ato niya private schools ka afford man niya. Okay. Even alcohol, gani guro basi ka afford na sila. Mhm. So sa ato niya public schools, hindi na magulat si gobyerno kay suliton ta duha bulan guro tatlo pa na magabot. Gani. Kagamo na advisory na siguro may check dira sa gate kung kataro kailan nat. Papulion na lang ang bata para hindi na mag-spread ang or malatnan yung iyang classmates. Kaya ang aton din ang immune system is very important eh. No, amo na siyang aton dira concern. Ari man di gali member naton ang sa Hirano Action Art. Kaya mga negosyante ni restaurants damo man tao eh. Okay. But I think ang iba niyang SM, ibang nga dagko din provide na hand sanitizer even ang banks, no? Ang kwarta, pertinikig ko eh. Kaya silo-silo ng kwarta. So, ang tanan nga kapot yung kwarta permit. Susceptible ka sa bacteria and virus. So, amo ning danger dira. Hindi nila uglahok kasi na problema. Yes, na sir. para sa akon dapat tanan kita maugyon ka magpamati gid ni ta mga may arat na nagpost sa Facebook to gani nga ang mask kuno on blue ang proper way of using kun puti way kaga masakit kun blue ikaw ang masakit which is wrong. No. Hindi na naya pagbulubas kilis karon kinala doblo ganang sagwa mo. Kag ang ang lifespan niya or pinaka-lawid nga pag-usar mo sa Action Art is 8 hours. Hindi na seriosable nga pagdasong adlaw, suksukon mo naman. Nagamo na lang sa bacteria and virus, nagkatapik, so throw away na siya. Diba si Ibangla, sulit-sulito nila. Amo ginano kag imagine ato sa balita lang gani parte sa gin pariser ni Sir Juan Balat ni Sir Vargas nga kundi ang city mabakal to una to nga maabot diri para to sa mga responder kag sa i-determine man sang task force nga i-prioritize nga tagan ti kita man may nagpalaptagan isang balita nga mo tong i-clarify ni Mr. Jomari Vargas kay may nagpagway isang balita nga mga nagtag ang syudad sang libre nga face mask siling ko pila man ang gwanta sang city na sa bilog nga Bacolod kung sakdagon niya man. So bato dito nga si milyon. Oo. So ang mga health providers kung priority and ang senior citizens kay ang kalabanan nga ka-igo immune system bigaw. Okay. Ang senior citizens kay ang kabataan. May development pagit gani na Action Art. Yes, sir. Hanggang pa reserve ni Sergio Mario Vargas ni 75,000 daw hindi na to sila ka-provide. Ay, Diyos. Daw pila lang to, daw, I'm not sure, daw 20,000 ng plamo. Amo lang sa Singapore? Teka pala sa Manila, may ko idea, pero Manila ang source to permission ang kuwan eh. Hindi man okay. Pwede mega productions na di sa Bacolod. So Manila na perme. I think siguro kasi nagtawag sila sa nagka-supply dara sa City Health, no? May continuing distribution to the Action Art sang mask eh. Okay. Sa mga TB patients na ton. So tungod low demand and supply, basi din tagaan ng tatya mo na, kaya ang demand sa Manila, good demand. Gani man. But I'm so happy and personally gina-congratulate kong City of Bacolod and the province nga may initiative, especially sa inyo sa Bacolod, nga nagtukod right away sa ng Interagency Task Force. No? May-ari na ni Sir, ang sit-up sinibali may personnel nga mag-duty 24/7 as part of the monitoring nga himuon sa city or diin ka mo may aragid daw mga daw mo mga serving nga spokesperson abi ninyo sa ulihi? Well, subong ko di kanya-kanya ta. Ang sila to may measures man to yung PPA. Ang kaap na to man to. Di subong niya kin may quantity more on ang aton action is more on collaboration. Okay.
O, nanong imo yung role, nanong amon role. Mhm. Kaya pagpasyo sa aton, hindi man tayo medical expert eh. Correct, correct. Ano mabulit yung LGU ya, panding lang tadi. Si immigration to, sa imo monitoring, na pilang ari diri. Pilang naghalin to sa, basi may nakasulod na ding halin sa China, kaya nagkapalagyo na to, Ah, action art mo, di ba? yes, yes. Mm. Ulihin naman lang niya si President Duterte nag-declare nga lockdown. Mm. Correct Diba? na. So may mga report kanina may mga foreign vessels na nga gatak dira ya sa Bedco. Ah, So dapat kon why man na iya problema kasi may ang ato negosyo ni na pwede nga maguntat eh. Di pa sila sila manao, di ba? mm. May contain ng blada lang mo. So may mga kada isa sa ato may role. Okay. So pero sini ang kaap na nung instruction nyo da kay ang ila focus ko ng taon mo action art ang may thermal scanner ari sa international ports. Ah, Di kung mag-8,000 mo lang na siyang aton sila pakulot sila airport naka-afford mo na guro. correct. Very Mm. important na siya. Yes, sir. Oo, kaya ang pwede nga pag-abot mo di why ka symptoms mo. Mm-hmm. Di ba? Sa Manila to, sa international airport, ang wala symptoms, kinapagkuhan lang. Mm. Yung incubation period mo is 14 days. Tumakon mo na. I think amo to natabo sa duha ka Ah, halin sa Wuhan ah. nga nagabot sa Baya Hong Kong, abot Cebu, nagkatros Dumaguete. Mm-hmm. Wala pa to sila symptoms pag-abot nila. Yes. But then later on, maybe after a week, nagtrangkaso, nara na. Mm. Oh. So may mga measures kita dapat nga i-implement. Butangan naton polisiya. Okay. Ano yung purpose ang interagency task force? Aha. So, amo pa na ang set up sila karon, amo pa na ang i-finalize nyo by sa meeting sang task force. Yes, although nga suliton ta kanya may ara na kanya-kanya kita yung kuan, no? Roles and Okay, responsibilities. Kaya may instruction man sa side of office nila mo. Mm. But then kita diya dapat i-harmonize ta kag comprehensive la Mm. nga isa lang action ta. Okay. Upod amo na digin upod nato ng province Mm. kay para nga isa lang ato nya jihadist negros. Aha. Oh. Yes, sir. May confess na may suspect ka. Mm. Ano siya din sa dalon. Nan, isa pa na. Din siya. Okay. Ano nga hospitals ang may ready nga isolation room Aha. sa infectious disease? Aha. Honestly, ang regional hospital ang subong yang may ara sila. Sus. Di ano ba lang nga, pila ang gaston Canada? Mm. I think ang sa regional hospital, action ay 3 lang ka rooms. Mm. So, three patients lang ila ma-accommodate. What if kung magdamo, din tadalon, Nan. May kung pares sa China to suggestion nga nagpatukod sila ka hospital nila. Saksman na. Oo. Pwede na sila pong dalon. Pwede man na siya health center na ton, untaton ta na yung kay why naman klase, pa'y butang. Gani man. Why ta, kwan sumay ta na. Kaya nan ready ta, na kuning kaso, may ginaobserbahan ta da, may butangan ta sila. Aha. Vice, ma-update kami karon sa imo after sa inyong meeting sa interagency. Anyway, thank you so much for the time nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Karon iya nga aga and good morning sa imo, Vice. Yeah, Saxon thank you, Gid. Mayong aga sa aton tagpalamati sa inyo station. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran ang gindesignate ni Mayor Evilio Bingno Nadia as the chairman sa sining gintukod nga Interagency Task Force kontra sa novel coronavirus. Now, siling ni Vice Mayor Elcid, which is correct, nga mo nituod ang mag-concern nga dapat i-address ta. Amo ni ganing katingalahan, nagligad pang panawagan sa gobyerno nasyonal, no less than the president, tani nagmando na ni siya nga i-total lockdown, why na sang tugutan nga mga travelers kapin pa kung nagalin didto iya sa area sang China, kapin pagid sa lugar nga nangin epicenter, didto gibla nagsugod, nagumpisa, kag may madamo nga kaso sang coronavirus. Waay ang gobyerno nagsapak sila primero, ginapabayaan lang why isang lockdown sa sining mga nag-travel from Wuhan, China.
Tiari karon ang worst kayang sa Pilipinas, hindi lamang nag-positive sa coronavirus, may na-record pa nga napatay. Action Hotline. Tindi niya maway kita tuyo nga mag-create kita sang kadlok sa publiko. Pero ti masubo ini nga sahi sang sitwasyon kung wala kita sang prevention kag pagpanghanda, no? Kay karon kon matapikan ka sang virus, pwede bala na nga makita mo sang imo naked eye nga pagsugataay no masiling kay may virus ni siya ho. May kagaw ni siya nga daladas lawas siya. Action Hotline. Hindi mo na yan makita, toy. Ti karon butang ta ang gobyerno sumong nagbando na sa nasyonal may lockdown na hindi na pwede matraveler sa linto. Ti pero may napatay na di sato no sa Pilipinas. Ti ano pa rin ginahulat sa ibang mga ahensya sa gobyerno? Ano pa rin ginahulat sa national government? Hulaton nyo pa nga may members ng cabinet nyo nga matapikan sa coronavirus? Action Hotline. Inaano man nga, kabundol, katrasado, bla. Tiding kakita to, kung sundon pa ang procurement policy, it would take time. Nga basi matapos na, may mga nagkaramatay na naman, antis ina matigayon. Action Hotline. Coronavirus, hindi laglahog, sa nasiling ko na because may nagkakapatay. No? May nagkakapatay. Kag amo na ang dapat gid nga unahon subong sa aton nga mga opisyales sa gobyerno. Paanong sit-up sini? Diri sa Bacolod, may meeting karon nga adlaw. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayong
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Philippine Standard Time, alas 8:47 na, sa kay Madam Vanessa M. Mayo, niya Bacolod, pinalangga ko gid. Thank you so much, Aksyon Radio, bisan malayo ako. Pasalamat gid ko kay ara ang Aksyon Radio Live. God bless Bacolod and to you, Aksyon Art, watching from cold Minnesota. Salamat gid. Kay Aldrin Limaco, good morning man. Kay Maymay Fernandez Estrella, Tita May Honsay, Sir Ben Tanatan sa Feebox, Bowie Jolingo. Oy, amigo naton, classmate naton, paring Eldin Gamay Ilisan. Paring Gamay, kumusta da? Sige, watching mate from Edmonton, Canada. Sige, enjoy lang da.
dito na ni siya nag-star no, sa Canada. Action Hotline. Carmen Carmen Reyes, morning. Maria Los Grijaldo Makunat, have a blessed Monday, Aksonard, salamat man sa imo. Ario, itawgan tabla si Ma'am Beth. Ma'am Beth, gadayal kami na sa imo. Please, i-open ang line kay gatawag kami. Kay ga problema, subong ang drivers, no? Kundi may memorandum circular ginpagwa ang LTFRB. Ano man yung nga tinunto nga, kundi require mo ang halin sa mga nagatrabaho sa terminal, driver sa mga buses, sa mga jeepney, dapat magsuksok sa face mask while on their duty. Kundi which is good for me nga nami man nga preventive measures. Ang problema lang subong, kaya why baklan niya mga driver sa face mask. Action Hotline. Ang lain pagid sini, kung basi, why labot nga may sila baklan, magdubli lang presyo. Tiding kakita silang driver, ginawa ka panginyawat, nga bakal isa kilo bugas, makabakal sang sulod-anon, niya bisan ugalang, tapos imbis nga daloon yun ang ganansya, bakal pa face mask. Action Hotline. Inano mga sitwasyon, hindi nang pahapos na gilang blayaw. Anyway, amo ng istoryanta, Roger Lamason Baladay, Heaven, Lotayo White Fang, ang virus sa tao lang na depende magtinlo sang aton kaugalingon. Action Hotline. Salamat gida. Nelda C. Guan C. Good morning. Action Percival Villamoro, monitor sa upod kay Geraldine Regala. No, paring Aladin, good morning, Salas, si John Flora Mercurio, suki mos digong bata yan si Digong, bata yan siya nga monitor man, si Tuto Digong. No, hindi niya si President Digong, bata yan nga si Tuto Digong, Mercurio. Action Hotline. Happy birthday lang kay Nazi Salas Gigato. No? Higato ni pare, o kon Gigato ang pagbasa. Paring Aladin Salas, kinatamiya ang iya hinablos. Online sa hotline. Pero unahon ko lang niyo, ari sa aton nga linya si Ma'am Beth Catalbas, no? Si Ma'am Elizabeth Catalbas ang grupo sa FIBACDA o Federation of Bacolod City Drivers Association kay ginobligar sila sa LTFRB, no? Nga magsuksok face mask mga driver nila. Why ginaya problema for me nami na siya. Galing subong way sila kuno baklan. Ma'am Beth, how are you? Good morning, sir. Kag may aga man sa nagapamati sa buong programa. Why gid baklan mga driver. Takag nabato nyo na ginman. Kay pag-interview ko sa kay Director Richard Osminia, nagligad nga si Mana, siling nga why pagginamon di madiscuss thoroughly ang kabugusan sining memorandum circular during the regional directors meeting upod mismo sa tagpamuno sa LTFRB. Ma'am, nanuaw ang ginpapanaog nga memorandum circular ni kung hindi makasuksok mga driver tasang face mask, may atubangon silang pinalidad? Amo pa na gani, nami man na sir atin na manog hearing man kami parting sang modernization, maabot ng LTFRB. Okay. Nami imin nga ara ka. Kay kung gusto nila nga paano lang mga driver ka, di sila mangita kay kami mabakal sa ila. Nan. Kasi kadto ko sa bupisa, way kabaklan. Kaya mo na nga season driver na mo, ma'am. Way labot na dulaon na kami sa June. Hindi na makadamo ng gahulat na ma-apply man ang mga pigado ni kasarang sa modernization act. Ano na inakron ng mga driver. Okay. So, amo na lang ginahulat. Ang pwede sang transport sa Bacolod mag-intak biyahe. Sabi na mo sang LTFRB subong. So, while abot sila no, sa modernization, so isagid isang talakayon naman kayo discuss today, upod sa ilan din ang meeting nyo sa Iloilo kontra sa Bacolod. Iwan ko basi sa Manila, sir. Kung, basi dahil lang nasa Negros, either Western Visayas na director. Dahil kung kabilugan sa Manila, agad. Okay. So, pagkadto din, sir, director, ay mo to siya tingog-tingog sa LTFRB itong din sa tingnan ni Vice Mayor. So, ay katawang po, ay siya isabat.
So, ang subong nung nga meeting, di na yung venue siya na? Siguro sa SNG, siguro sa hearing na ni Juan, ni Sir Dindo Ramos. Ah, di good, good. Finalize ng route. Finalize ng route. Nga diin, damo questionable, kung emerge ng ibang na route, nga sila yan, ay sabi na gubra. Aha. Hindi ang syudad. Din sa kita sa at nga emerge ang magsungay ka ang airport. Para magsungay, pag wala ang airport, emerge sila. Siguro masabi ka mo. Wala. Kasi hindi mo yan eh. Ang last number na ni Ma'am Jen, yan si Councilor Dindo Ramos, na ang ma-approve. Okay. So, science, mga nagurong nila para may interest guys. Ah. So, hindi amo, sir. So, amo pag na problema ng face mask yung nawakal ya. Ah. Bisan ako, ay ko baklan. Ay. Pag hindi ka man isa lang na usaron mo, sa isang semana, 5 na kabilog eh. So, lawilis ka. Ati oo, Hindi na mabalik-balik. pati pa, especially sa mga driver, 8 hours mo lang nang ilawig. Yat kinanglan ilis ka nakiporti na ng mikrobyo ka virus na nga nagpililit. Right, nag-balik. Alangan ka na karon nga drive ka sa jeep, masuksok kay helmet. Parang away. Anyway, ma'am, manawag ko sa imo and try namon karon kay ara man si Action Dale dira sa yung government center nga magkadto man dito sa inyong hearing so that maka-update kita no kag kuna no mga konsekwensya kung why sang face mask nga baklan ini mga drivers so what will happen no. Anyway, salamat gid Ma'am Beth sa time mo kay karon iting bunta lang ni ang sa transport na concern. Nami man obliga naman lang sa yung driver kay concern man na mo. Concern man na sang siyudad. O sige, thank you sir Art. Morning. Ang tagpamuno sa PIBACDA tuod na okay malang niya magpapanaog kasang mandato no magpapanaog kasang memorandum circular requiring sang isa ka grupo dang kinanglan oy sulok-soki kamo kinanglan sang face mask as part sang aton sini nga preventive measures tigaling sumungway ka gani baklan no tianong may mahimo ta sini kabay pa ang city malakip ni sa ila discussion karon sa interagency task force. Sino ang unahon nila hatagan prioridad? Kay may araman niya taga Bacolod sa tuod lang nga makasarang sila nga magkabakal sang face mask. Problema pagid kun bala may supply pa sang face mask nga mag-abot ni saton kagkabay pa nga mamonitor man sang interagency task force ang pila ka mga individual kag negosyante nga mahimo magpamintaha sini nga sitwasyon. Base may ara pa na iya, magtinuntong at tingog magbakal sang mag-order sang face mask and then base ko ng presyo magtriple, magporti ang pinasakay nan amo nang dapat gingabantayan man sang interagency task force. Grabe wala labot sang ining coronavirus, yung novel coronavirus, tayo sa mga ASF, ato naman sa na-record sa Mindanao, silingkudotanan na lang hindi sumong kapanghilamos ang Duterte administration siniyaw. O mo damo isang kalamidad kag sa mga ginatubang naton nga mga challenges. Then dito sa Luzon, why pa man to ka bangon ang malapit iya sa area sang Batangas. Nga ginigo sa sang abo kayo, sige pa man tong pagwa gyapon o kung may mga aso gyapon nga nagwa iya sa Bulkan Taal, no? Grabe, no, terrible. Ti isa ini sa mabantayan naton nga mga development. Oy kay Girl May atong Salazar, good morning. Mary Miji de la Rama, good morning, watching from La Castellana together with John and Jovi Binlot. Valencia Kenneth, siya good morning, Action Art Monitor lang ko. Thanks, salamat gid sa imo. Ari pagid Carmen Reyes, good morning man. Maria Los Grijaldo, kay sister-in-law naton, Ami Labuson Tayhupon, good morning. Thank you for listening. Si Teresa Castri, classmate kamo ni gali nito Edwin Imbang. Yes, na-classmate kami na sang elementary. Hi Vice, good morning. May picture ko bala si imo sang sa kabug last year.
Si Vice itong gina-inform yan nga may picture sila kuno ni Vice Mayor El Cid. Mama Milagros Caniedo Alido Ladag sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy. Thank you, thank you. Action Hotline. Haraman ka monitor sinya morning po listening sa tangob Bipat on duty Grace Ladag Luntayaw. Councilor Attorney Ana Marie Palermo ga monitor man siya. Good morning. Action Hotline. Si Itabag Abing, Suon Abing, Irma Armorin o Arumin Pamplona. Haraman si Doprian Siriaco. Bata ni Paridudong imbang niya. Radix Lambot o amigo, Radix kag kando ni PNP personnel. Good morning sa inyo da. Action Hotline. Daisy Binyomingan, Engineer Noel Olia. Harapan si Marnet John Grigas Abilida, Attorney Dan Pondevilla. Good morning. Jinky Dagia Montelivano Mirais, Frank Henese. Si paring Babes Gantalaw. Good morning mate, listening at Pampanga. No, kumusta ka mo das Pampanga? Action Hotline. Si Manang Jean Pabilio, good morning. Cesar Lanaria, Sir Roger Montalvo, good morning man kay Daliboy Jobert Itabag. Action Hotline. Joy Archibald Landero, Bibilin Sweets, morning si inyo da. Monitor lang ko, nunoy maggubat niya, algodon niya kuno yung kuaninunoy. Algodon man. Algodon sulod niya sa ilong niya. Din kaya ginawa karon sa mata mo. Nano sinunoy man? Action Hotline. 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadaang piligan. Padayon
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ayos kadasig na sang tempo naton pagkanunan tanang ni Guro ang parte sa panibag-o nga record bala ng kaso sang African swine flu no dito sa may swine fever sa area sang Mindanao. Siling ko imbis nga nakabawi-bawi nagawa ang presyo bala do nakabawi-bawi na sang karni sang baboy. Ari, dugang naman niyang kwan, ang balantayan sinisang provincial government, no? Kay
Actually, task force ay magpaimunong, sige gyapon ang ila sining pag-monitor, especially sa entry sang karne. Action Hotline. Kabudlay na mag-amo ni nga daw, I mean, kadamo, bala, away labot ka daw kapigadong raan sumungsang sitwasyon sang pumuluyo, dugangan pagid sining balita parte sa virus and all, ti daw kabudlay, no? Pakaronan ko na yan, no? Kay dugangan talang ni karon gikan mismo sa provincial veterinary officer diri sa Negros Occidental, no? Ang party tricycle nga gusto i-regulate ya kag gusto sang DILG nga dapat ini sila hindi na gid no pagpalabayon sa National Highway tinatawon tanikon paano ini-implement, no? Anong epekto sini sa mga lugar iya nga ang means of transportation nila ang tricycle. Like for example sa Kabankalan, ti ang gabiyahe ito ay man to yung jeep nga nagkatualin sa barangay 1 sa ilo sa ilain nga barangay, no? Why to yung jeepney? Ang nagatraverse sa National Highway, tricycle to. Action Hotline. Tano na yan, may mga exempted sila, may mga exemption na muna. Oh, ang alin sa proper Kabankalan, nga nagabiyahe tricycle sunid ko, kay tricycle nang ginagyan, National Highway man ang ginagyan nila. Ano na lang niya karon? Action Hotline. Ay, kung kaisa, bala mo na dapat ni ang lain pag nga hindi magyapon ma-implement sa gusto, no? Hindi magyapon mapatuman, ti may mando lang matuod, may nag-exister nga kasuguan, pero hindi man fully mapatuman. Action Hotline. Tingwa sina inutil. Action Hotline. Way na tagaling tiyempo, pero antes kita magtakop karon iya nga aga. Good morning. May lang nga pag-monitor dira sa kay Sheila Aliling Lanyuhan. Okay. Tatay Pedro Kinyanola. Monitor man si Jose Mungcal Torilla. Action Hotline. Ang ako lang marekomendar sa inyo para nga ato ni kayong lawas, babakod. Immune system. Ang ginabuligan niya kag subungman ang aton gido resistensya. Kabalo ka kung mabakod ini, duway gid man ka dapat kabalakan, even to the common illness, kay hindi niya makatapik dali-dali sa lawas mo. Now, kung nagakaon kita, kada adlaw, siyempre, kinanglanon, tagin man magkaon, pero bisan ano kung kaisa kadamo sa preparasyon tanga pagkaon hindi kompleto ina sa ginatawag nga vitamins and minerals. Amo na nga ang gina-recommend ko sa inyo, ang gina-recommend ko mo ini ang produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, capsule especially. Kay kompleto halin sa vitamin A pagkadto sa vitamin A to zinc. Tina siya makabulig gid ya agod nga mangin immune booster ni siya sa lawas na to, no? Buligan niya ina. Layo kita sa anuman nga balatian. Action Hotline. Parisan mo pagid sang tea, no? By the way, ti ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nami pagid ni sa may mga nagaproblema, especially sa insomnia. Action Hotline. Wala na tagaling tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad kay Jean Hisulgon. Good morning. Mary Miji de la Rama, siya morning watching from La Castillana together with nabasa ko na nigli kay na. Sige, thank you gid. Thank you gid sa inyo sining pag upod karon nga aga sa technical side ng kabuylog naton Aksyon Oliver Pason. Backup man naton sa Aksyon Eden Abosog, Aksyon JM Bikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon